Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, ug sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Bangkay sang ROF nga nasa puan patay sa hotel kung sa diin siya gina-quarantine, nag-abot na sa probinsya. Owa, nagpasalig sa bulig. Bacolod City, mayarat na sang vaccination card nga may QR code. Duwa ka mga missing nga persona sang Sabado, nasa puan na lamang ang mga bangkay sa Suba kag sa Baybay. PNP sa Negros Occidental, baga sugod sa ina-deployment sa mga patso. Kag sa Good Vibes Hydroponics Farm, agi nakasakuan sa isang chemical engineer sini nga pandemic. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Negros Occidental PNP ang magasugod na sa deployment sa mga patro sa Lunes. All set na sa karon ang Negros Occidental Police Provincial Office para sa tigkalalag, ilabi na nga magasirado ang mga patro humalin Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2. Sanig sa executive order ni Governor Eugenio Jose Lacson, ipatigayon ang closure sa mga public ug private cemeteries sa probinsya sa amo nga mga inadlaw agud malikawan ang pagdugok sa mga bisita sa patro. Sa Oktubre 25 tubtob 29 kag Nobyembre 3 tubtob 4, igaalaw sa probinsya ang pagbisita sa mga patro sa 30% capacity. Gani ang PNP ang magabantay na sa mga patro sumugod sa Lunes kung sa diin posible amat-amat na nga magapadulong sa patro ang mga pumuluyo. Suno kay Lieutenant Abigail Donasco, ila isiguro nga mapatigayon sa gihapon ang minimum health standards sa tanan nga mga cemeteries sa probinsya. Gani ang NOCPO ang magadeploy sa pulis nga magapatrolya sa mga patro kasubong mga police assistance desks. Magabantay ang kapulisan sa mga patro humalin Oktubre 3 tubtob sa Nobyembre 4. Sa number 9, may limatanan ka mga salakyan nga ginapanagiahan sa Negros Occidental nga na-recover, ginpakaayo kag karon kabahay na Capital Cab. Sunod kay Provincial Administrator Refrando Diaz, ang ini nga mga salakyan ang ayhan napabayaan sa talyer. Ang iban wala na ma-follow up sa mga subcontractor. Ang iban wala ma-turnover kag mayara gani nga ginbilin lang nga nakapark. Payon pa pagpatigayon sa inventory sa mga government vehicles. Gamiton man ang ini nga mga salakyan bilang kabahin sa Capital Cab. Pero sunod sa kay Diaz, may salabton ang mga departamento kung sa diin ini nga mga salakyan ang na-assign o kung nagikan. Dapat mahangpan sang tanan nga tipigan ang government properties. Sunod sa kay Diaz, ginhanda na karon ang show cause para sa mga natungdan. Samtang may isa na kabulan nga nag-ooperate ang Capital Cab. Ang mga wala may magamit nga salakyan gikan sa iban nga mga departamento kasubong sang SP ang ginapangtipon kag inikaron sa idalom sang pagdumala sa Provincial Administrator's Office. Kung sino ang may kinahanglan sang salakyan bahin sa ilang trabaho, sarang makarequest sa idalom sang Capital Cab. May pick-up, sedan, mini-truck, depende sa kinahanglanon ang sarang mapilian. Ilakip na ang limang na recover, may 15 tanan ka mga salakyan ang yara sa Capital Cab. We are able to recover it. Kami na lang nagapakayo, no? Well, liability ng opisina nga gintugyanan sila, yung pabayaan nila ito eh. May ara, gid eh. That's why we are already preparing sini nga mga show cause regarding sinisang proper utilization and proper use of our government properties. The departments already are enjoying though ang aton nga Capital Cab which is in principle though grab and rent a car siya nga ano ni nga feature, no? So Sa number 8, mga menor de edad gamay comorbidities ang sarang na mapabakunahan sa syudad sa Bacolod sumugod Nobyembre 5.
Kutob sa mga menor de edad nga naga-edad 12 tubtob 17 anyos nga may comorbidities ang pwede na mabakunahan sumugod Nobyembre 5. Sa statement gikan sa Bacolod Emergency Operations Center, gintugutan na sa Department of Health sa Pediatric A3 category. Kabahin pa ini sila sa mga high risk o kung vulnerable group. Mangin prioridad sang EOC ang mga menor de edad nga may HIV, cancer, kag tuberculosis. Qualified man pati ang mga minors nga may Down syndrome. Moderna lang kag Pfizer nga brand ang igadapat sa mga minors. Nagapaday ng paglista sa mga menor de edad nga luyag magpabakuna pinaagi sa ila tagsa ka barangay. Sa number 7, vaccination hours sa vaccination center sa mga malls ang iga-extend sang EOC sang 4 ka oras sumugod sa marason nga semana karon nga bukas na sa general public ang pagbakuna. Kumalin sa ginbuksan sa Bacolod Emergency Operations Center ang vaccination program para sa general public, naglabot man sa kapin 1,500 ang sarang mabakunahan paagi sa mga vaccination centers sa mga mall. Tungod man sa pagdamo pa sa nagakadto sa mall para magpabakuna, pagasuguran sang EOC ang pagpalawig sa vaccination hours, agud ma-accommodate sila. Sunod sa kay Dr. Edwin Miraflor, OIC sa City Health Office ng Bacolod, halin sa 10 a.m. to 2 p.m., mag-extend ang vaccination program tubtob na 6 ang gabi. So, Oktubre 23 tubtob 24, ang EOC ang magapatigayon man sa weekend vax drive sa tuyo nga mabakunahan ang kapin sa 1,600 ka mga individual sa 888 Chinatown Square Mall. Kabahin sa ginpabasko nga vaccination program sa syudad, ang house-to-house vaccination para sa mga bedridden patients gikan sa napulo ka mga kabaranggayan nga may mataas nga kaso sa COVID-19. Sa number 6, 21% na sa target nga mabakunahan sa probinsya ang nalabot. Syudad naman sa La Carlota ang may pinakamataas nga nalabot sa target population sini nga mabakunahan. Sa October 19 Vaccination Performance Evaluation Report nga ginpagwa sang Negros Occidental, 377,318 ka mga persona ang tigayo na nga nabakunahan sang COVID-19 vaccines. 21% ini sa 1.8 million nga target mabakunahan sang Negros Occidental. Ang syudad naman sa La Carlota ang may pinakamataas nga nalabot mabakunahan bahin sa target population. 42% sa target ang ila na bakunahan. Nagasunod naman ang Silay 37%, Victorias 36%, kag Talisay 34%. Padayon ang kampanya para sa pagpabakuna. Kag suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, luyag nila nga pati sa weekend magkapatuman sang vaccination program bangod nga bandamo sang available sa among ation bangod wala sang trabaho. And we will keep on doing this even until the weekends because this coming Saturday and Sunday, I was instructing Dr. Ernel Tumimbang to lobby with our LGUs to continue vaccination on Saturdays and Sundays because during the weekend, dira mas damo tawo. Sa number 5, duha ka mga persona nga na-missing sang Sabado no sa puwan na lamang nga nagalutaw sa may suba kag Sabaybayon. Nasapuan kahapon nga nagalutaw sa suba sa Barangay Lopezina sa Murcia ang 72 anyos nga si Felix Zamora. Sa investigasyon sa Murcia PNP, posible na lumos ang biktima matapos ini magtabok sa suba sang Sabado kag siyang naanod sa bahin sang Purok Urban. Samtang sa Lunes naman, nasapuan nga nagalutaw sa baybayon sa Banwa sa Pulupandan ang 30 anyos nga si Dale Decreto. Sunod sa pulis, sa Sabado man ulihi nga nakita ang biktima nga nagapaligo sa Malingen River sang siya ang ginanod sa makusog nga current sang tubig sa amo nga suba. Sa number 4, may 64 na tanan ka mga opposition sa 99 ka mga voter registration applicants ang gin-withdraw sa nagapaday nga election registration board hearing sang COMELEC Bacolod. 35 na lamang karon ka mga opposition sa 99 ka mga voter applicants ang iga-deliberate sang katapos ng Election Registration Board. Ini matapos 64 na ka mga oppositors ang nag-withdraw sang ila opposition batok sa mga voter applicants. Suno kay Attorney Catherina Trinio Canya,
Kalabanan sa mga voter applicants nga may opposition ang nagpa-reactivate sa ila voter status. Oktubre 14 sa nabaton sa Comelec Bacolod ang reklamo batok sa mga voter applicants nga nagparehistro sa sulod sa Hulyo tubdob Setyembre nga Comelec Voters Registration. Kabahin sa mga ginakwestiyon ang residency sa mga voter applicants gikan sa Barangay 3, 30, 32, Alihis, Bata, Granada, Mansilingan, Singkang Airport, Tangub, kag Mandalagan. Ang meaning kung gin-withdraw niya, meaning good as approved naman to siya ang aton nga 64 ka-opposed applicants ang ilang applications. Kaya kung nakita naton, some of them, ang ilang type of application no, is reactivation. No? So meaning if it's reactivation, that means nga ina siyang aplikante is already a registered voter. However lang, because of his or her failure to vote in the 2 consecutive elections, this why nga na-deactivate ang iyang registration record. Sa number 3, Negros Oriental ginpaidalom sa Alert Level 4 sang National IATF. Subugod-subuga adlaw ginpaidalom na sa Alert Level 4 ang probinsya sa Negros Oriental bangod sa padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ang Negros Oriental kag Davao Occidental amo ang mga probinsya nga ginpaidalom sa Alert Level 4. Amo ini ang pinaka-istrikto sa bag-o nga quarantine classification sang National Interagency Task Force. Pila sa mga establishmento kaangay sang restaurant dine-in ang ginaalaw pero sa 10% capacity lang. Kag ang mga outdoor activities naman kaangay sang kasal ang ginaalaw sa 30% capacity lamang. Sa latest update sa Negros Oriental IATF kahapon, 593 tanan ang bagong kaso sa nagdugang sa probinsya kag 30 ka napatay bangod sa COVID-19. 2,212 ang active cases karon sa Negros Oriental. Samtang wala naman napaidalom sa alert level ang Negros Occidental kag Bacolod. 4,484 ang active cases sa Negros Occidental kag may 89 new cases ang kahapon. Samtang 2,009 naman ang active cases sa Bacolod nga may 72 new cases ang kahapon. Sa number 2, available naman sa karon ang vac card nga may QR code mga nabakunahan sa syudad sa Bacolod. Kay Ang, Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center, may link na nga available nga sarang ma-access sa mga nabakunahan sa Bacolod. Paathag ni ang LGU mayara man sang link nga kuntani para sa vaccination card nga may QR code. Ugaling nag-abot na ang gikan sa DICT. Suno kay ang iga-release nga link ang gikan na lamang sa DICT bangod ang WHO o kun ang World Health Organization approved system ang iya sang DICT. Nagakasayuran nga maggamit na ang vaccination card nga gikan sa link sa DICT sa biyahe sa luwasang pungsod. Ang gikan sa LGU ang maggamit sa local lamang. Wala man sang schedule sa launching sang among nga link pero ini ang operational na suno kay ang damlag pagin launch man sa Negros Occidental ang MIS portal sini kung sa diin sarang ma-access sa mga nabakunahan sa probinsya ang ilang mga vaccine cards nga may QR code. Wala na siya nakaschedule ang no official launching yet, pero it's already operational. So, kay na-overtake, when isang ginubrani siya sa MITCS, wala pa ng DICT. Isang uli nagwa na ang DICT. So, para hindi na kuno pala wala pa na mo na-discuss liwat if we are still going to use it, but it's already in place. Kay naara naman ng DICT, so which QR code ang gamiton, di ba? So para sa amon, para daw convenient, kagapos na lang sa mga tao, isawon na lang. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Muling pinansyal kag iban pagid nga mga benepisyo ang igapalapot sang OWA sa pamilya sang returning overseas Filipino nga nasapuan nga patay sa iyang kwarto kung sa diin siya naka-quarantine sa Makati City. Sunod sa OWA, ilaman pagkatunan agud nga marikawan ang kasubong nga insidente nga ilang ginakabig isolated incident. May report si Nico Delfin. Nagabot na sa Bacolod ang bangkay sang 40 anyos nga si Sheila May Hiliares, ang returning overseas Filipino worker gikan sa Lebanon nga napatay samtang nagapaydalom sa hotel quarantine sa Eurotel Hotel sa Makati City. Oktubre 13 sang siyang masapuan sa iya pakaisa pero natukiban nga Oktubre 11 pa lang
nagtaliwa na siya bangod sang hemorrhagic stroke. Ang pamilya ni Sheila May ang nagapati nga napabayan siya, gani silang mag-file sang reklamo kontra sa Overseas Workers Welfare Administration kag sa mismo tagdumalahan sang hotel. Kung na-monitor lang na nila ang magulang ko, kung nabala lang nila ang background sa magulang ko, titani, wala na sa kasungan. Wala na siya na swab, pero vaccine na siya pagaling dito. Fully vaccine? Oo, fully vaccine sa. Oo, butang tanatake siya, pero ang consider bilang ang negligence bila sa hotel, kag staff kag ang OWA. Ginsiling ni OWA Regional Director Riza Moldes nga makabig nga isolated incident ang natabo, pero handa sila nga atubangon ang reklamo sang pamilya. Ila naman ginatun-an ang mga tikang agud mapaiway ang kasubo nga insidente. We have to also consider that considering that our OFWs are observing strict isolation, probably of course tun-an man sa aton nga counterpart kung may ara gid man mga possible na changes and adjustments in terms of handling sa aton nga mga OFWs, but we also have to consider nga ang repatriation and isolation is not solely an OWA undertaking, so this is also an interagency undertaking. Kabahin si Sheila May sa masobra 115,000 na ka mga OFW nga nakapauli sa Western Visayas paagi sa repatriation program sang OWA. Karon nga may pandemic, ang OWA ang nakahatag man sang bulig paagi sa livelihood assistance para sa 111,000 ka mga OFW, magluwas sa medical assistance kag financial assistance para sa mga nagaeskwela nga kabataan. Mayara man sang insurance benefit para sa mga kasubong ni Sheila May. Pero labaw sa mabaton nga bulig, tuyo sang pamilya ni Sheila May nga maangko ng hustisya para sa iya. Halin sa Bacolod, pagadalo ng bangkay ni Sheila May sa ilabalay sa Barangay San Miguel sa Banwa sa Murcia, kundi nagahulat ang iya pamilya. Ilabi ng duwa niya ka mga anak nga nabulag siya sa suludman sang masobra 8 ka tuig. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa good vibes, bangod sang pandemic, kalabanan sa aton, mas madamo ang panahon sa pagtener sa sulod sang balay. Sa Silay City, isa ka chemical engineer ang nagsugod sang iyang hydroponics farm. Nagatanom siya sang lettuce sa tubig. May report si Romeo Subaldo. Lettuce nga para sa salad o kung lettuce man nga para sa samgyup. Sarang ka maka-harvest kag makabakal dari sa Kalubihan Hydroponics Farm sa Barangay Mambulak sa Silay City. Sa tabo ko lang sa Bureau of Fire Protection, gin-convert ni Ricardo Tan Sr., isa ka chemical engineer, ang parte sa ilang propiedad bilang hydroponics greenhouse. Una pa lang ininilang, may 4 sila ka mga variety nga ginapatubo dari, ang romaine, kag lalik nga pang salad, kag ang lucarno kag junction nga masami naman ginagamit sa samgyup. Mismo si Engineer Tan ang nagapangamot sa pagpadako sa mga lettuce. Suro sa iya, sang sini nga panahon sa pandemic, may nagakaigo siya nga oras para mahimo ini. Di tungod nga timing gani subong. May panahon, may time. Oo, may time. Sa una kung do sa una do kasako ka wa ikaka-time kamudlay. Subong niya ang time mo, hindi ka man pwede kalagaw. Correct. Oo. Tiyan imo habi pwede Correct. na. No. Isa ka restaurant owner ang nag-finance ni para farm to table ang guwa sa mga lettuce. Diri nagakuha sang lettuce para gamiton sa iyang kakalan-an. Kag at the same time, ginabaligya man nila sa ilang pamilya kag mga abyan. Mga 40 ka adlaw ang kinahanglan para ma-harvest ang mga lettuce. Once ma-set up mo na ang greenhouse kag may mga tuna box nga may tubig sa idalom kag ang cocoa fiber nga ginatamnan sa mga lettuce, pwede mo na lang tulugan kag mahulat nga maka-harvest na. Amo tawag plan and forget. Amo nakadamo ang iyang roots. Nga plan and forget, sir. Di kay pagtungtong mo na siya, pabayaan mo na lang. Kaya ulat ka na lang. Oo, hulat ka na lang Na sa ma-harvest. number of days. Harvest ka na lang. May duha ka mga portahan nga nagaprotect sa mga tanom kay organic ang ilang mga produkto. Wala sila nagagamit sa pesticides kag instead mga stickers lang kung sa diin nagatapik ang mga langaw kag ibang pagigang mga insekto. May mga nagakinadto na diri para magbakal sang lettuce. Ay, subong do tao, subong do healthy. Oo, living. Living. Eh, di man for personal consumption na niya. Nang iban pang hatag sample Okay. sa mga relative, Wow. neighbor. Amo giniuna sa mga kilit-kilit. Para sa kay Engineer Tan, isa sa mga natun-an niya sa sining nga panahon sa pandemic, amo nga makapangita sang kasakuan nga pwede maginansahan samtang yara lang sa puloy-an.
Barb, siguro sa 2 years, almost 2 years mo tinira sa balay. Kadamo, ganyan matulaan, no? Yung mga bagay nga, hindi mo before nabalaan. Gani, Ming, no? Amo ginang ma-alert nga, hindi pwede nga, kay tungod nga dira ka na lang. Damo ka sang madumduman, ma-explore ng mga bagay. Kanami kay engineer, kaya damo siya explore farming. Pwede kag at least source of income. Oo. Kay tungod gurong engineer siya, may not necessarily. Nga nakapanumdum siya sang amo siya. Si sir, I think is into farming gid siya. Plus chemical engineer siya, so may nagpalapit siya nga Nakamuling. financier nga kilala niya sang lettuce. So amo na siya ginbuligan, siya makatukod siya na kag dala na makuha para from farm to table kumbaga. Kaagam ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.